ang pagtuon subong. Isa naman ka pagtuon naton kag pag-review sa atong eleksyon sa sining simana. Hulyo 29 tubtob sa Agosto 4 kag aton ini nga dalon sa atong simbahan sa adlaw nga Sabado sa Agosto 5. Ini simanal naton nga review nga ginadala sa inyo mga kauturan sang Media Ministry Department sang Central Philippine Adventist College Church. Ako si Pastor Luisito Tomado, kag salamat mga kauturan nga may upod ako subong bag-o nga nawong siguro nga inyo makita sa sining buluhaton sang aton iglesia diri sa Central Philippine Adventist College. Ang aton man nga graduate sa theology sang una karon dako nang iya palangakuan si Pastor Jofoni Galanza. Salamat Pastor Jopon. Mayong harang nga adlaw sa tanan naton nga mga viewers sa karon nagasunod sining programa sang pagtuon karon. Akong ginakalipay ang pagpakigbahin sa sining nga ministry, Pastor. Kag nalipay ko nga nanging kaupod kasubong. Si Pastor Joponi Galanza mga kauturan, siya ang aton nga Sabbath School, Personal Ministry, ESI, ADRA, Adventist Community Services, IEL NDR, Director sang aton Negros Occidental Conference. Kag ini nga leksyon mga kauturan every kada Sabado under gini sa iyang department, Sabbath School Department. So nalipay kita mga kauturan and aton ikalipay nga ari si Pastor Jopon Galanza. Sa hindi pa mga kauturan, aton iduko ang aton mga ulo sa sa aton nga pagpadayon, sa aton nga pagtuon sining election. Pastor? Magapangamuyo kita mga utod, mahigugmaon na mga Dios, amon gid ginakalipay ang kahigayunan nga kami makatuon sang imo nga pulong sa sining nga tion. Kabay Pag-Ginoo ang balaan nga espiritu magagiya sa amon sang mga butang nga gusto nimo nga amon mahangpan dira sa balaan nga kasulatan. Agud magakabuhi kami suno sa imo nga kabubuton. Sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen. Amen. Mga kauturan, akon man pangabayon si Pastor Galanza sa pagbasa sang aton sadsaran nga teksto sa karon nga semana. Ang tigulo sang aton nga leksyon sa sining nga semana sa English, The Priority of the Promise. Ang pagpasulabi, ang pagkaimportante sang saad, mga kauturan. And we will be learning aton tunan subong kung ano ini nga saad ang ginhatag sang Ginoo kag aton man ibasi sa kasuguan. Ano ang diferensya, ano ang relasyon, ano ang diferensya sang saad kag sang sugo, sang kasuguan. So, at least sa sining nga semana, aton tanawon, aton nga sidingon kung ano ni ang saad nga ginhatag sang Ginoo sa iya mga katawan, pinaginagid labi na gid sa kay Abraham, kag ano ang relasyon sang kasuguan, Pastor. Okay? So aton basahon ang aton sadsaran nga teksto mga kauturan. Ang aton nga sadsaran nga teksto mga utod sa aton nga pagtuon sa sining nga semana, makita naton ini sa Galacia kapitulo 3 bersikulo 18 nagahambal sa dire, kay kun ang panublion paagi sa kasuguan, hindi na ini paagi sa saad. Apang ginhatag ini sang Dios kag kay Abraham paagi sa saad. Amo na mga kauturan ang aton nga sadsaran nga teksto. Saad nga ginhatag kay Abraham. Kadayon ang iyang relasyon sa kasuguan kay amo ni ang aton nga leksyon sa sining semana. Ang nauna naton nga leksyon, Pastor, sa Sunday, Law and Faith. Ang kasuguan, okay. Nadula na bala ang pagtuo kay ara na ang kasuguan. Kay ti Pastor kay balo kita 400 years before the Sinai experience ni Moses. Sa diin ginhatag sa Ginoo ang napulo ka sugo. 400 ka mga tuig before sina sa wala pa amo to ang pakigsaad sang Ginoo sa kay Abraham. Importante ni nga mabalaan naton, Pastor, tungod kay agud mahibaluan naton kung ano gid bala ka importante ang pagtuo nga kag ang iya nga relasyon sa kasuguan. Oo. Nga. Kagang sa Monday nga leksyon, Pastor, nadula na bala ang sugo kay ara na kita sa pagtuo subong. Sa Sunday, nadula bala, wala bala pulos ang kasuguan kay ara kita sa saad. And then sa Monday, nadula na bala ang sugo kay ara na kita sa saad.
Dayon sa Tuesday ang katuyuan sang sugo. The purpose of the law. And then na sa Wednesday kung ano kadugayon Okay. ang kasuguan, the duration of the law. Ano kadugayon, ano kalaba ang kasuguan sa when it comes sa panahon. And then ang pagka importante o kung ang pagkalabaw sang saad ikumparar sa kasuguan. Okay. So pastor, ang isa di ka punto is that kadamo sa mga saying bala nga nagasiling promises are made to be broken. Na si amo ni makutan ang atong tunaan subong are the promises of God made to be broken or it is the promises of man that is made to be broken. Yung importante na nga mabalaan naton tungod kay kung ang saad sang Ginoo hindi ini matuman mahimo nga mangin wala sing kapuslanan ang aton nga pagsunod sa bisan ano nga butang. Yeah. Okay. So makadto kita pastor sa aton Monday nga election. Mga kauturan aton dapat dumdumon nga ang aton ni natunan sa religad ng mga sinimana nga may ara ka pastor nga katipan ang Ginoo. There was a covenant made between God and man. And then sa word nga katipan sa English agreement or contract sa relihiyoso nga mga terminolohiya, ecclesiastical term, covenant. Katipan sa Ilonggo, pakigsaad. Ang contracting parties ang Ginoo kag ang tawo. In this sense, in this aspect si Abraham. Iti wala pa man sing katawan ang Ginoo sa una, si Abraham among ginuuna yang gintawag. Okay. So sa normal yang katipan, it is both. Pastor, naghambal ka, yes, I do, pagpakasal mo. Amo man sa Tuod na. na tatapos sinag, pamangkot kita sang pastor, do you love your wife? Wife, do you love your husband? Yes, I do. After sina, we sign a contract. Mutual agreement. But in the case of Abraham and God, is somewhat different. Ano ni pastor ang pagka-diferensya sini? Iya ang kadiferensya mga utod sang covenant nga ginhimo sang Dios sa kay Abraham. Ang Dios siya mismo amo ang nag-initiate. Yeah, Kag si Abraham igo lang gid nga magdawat. magdawat. But silingon ang tanan humana tapos na. Kung sa isa ka pululungon package na Package na. Nga kung dawaton nimo na bilog na way ka na sang kinanglan Why idugang dira. Oo. Ang imo na lang nga i-enjoy o kung igakalipay nimo ang pagdawat sinang covenant nga ginhatag sang Dios nga napun-an sa madamo nga klase sa mga saan. Yeah. May kagi man ta pastor no baligya duta, bakal sakyanan, mga ano pa da nga mga mahimo kita kontra. Ikaw kag ako duwa pananglitan duwa kita. May imo ka man yang nga i-suggest dira. Nga amo ning gusto ko. Ti ako maamo man ning gusto ko. And when we agree, we sign it. So ikaw may input, ako may input. Ang imo gusto, musiling ka nga, ikaw mabayad sang tax. So, okay. Ako yung mabayad sa abogado. Okay na. So, we sign it. Pila ang presyo. So, sila mo, 1 milyon, 800,000 lang. Okay. So, amo na siya. Pero in the case of Abraham, daw nakita ko, pastor, daw amo bala ni siya ang mag-nubihanay bala. Nga ang lalaki, pertigil ang luyag sa babae. Oo. Siya ang nagapangita sang tanan. Tisiling niya, pwede ko ka-date sa imo. Oo. Tisiling sa babae, ikaw na bahala da. Ang lalaki, amon nga ngita sang lugar, kundiin, mabayad, mabakal sang flowers, sang bouquet, may tanan nga mga gimmicks. Ang babaya, igo lang mag-attend. Okay. This is the case sa kay Abraham kag kay sa Ginoo. Ang Ginoo amo tanan bakal bukay, amo tanan nagpreparar sang lugar, amo nagbayad, amo ang tanan nga nagpreparar. Si Abraham higo lang magpungko. Nga ang kanami dira pastor kay ang Ginoo nga naghimo sini nga covenant o sini nga pagplastar sang pagpakigrelasyon nakahibalo siya kung ano gid ang pinakamaayo nga butang nga makahatag sa aton sing kalipay. So siya ang nagpreparar sang tanan. Amot lang siguro kung ano matabo kung may kabahin kita sa pagpreparar masikon. Oo, hindi wala siguro at subong guro wala na hindi ta mahimo. Kag ang isa pagid pastor nga kita ko, wala sang if and buts. Wala sang kun
o kon Apang. apang. Na sa aton pa, if you will do that, I will do it also to you. O gadepindi sa imo ang akon nga paghatag, pagtuman akon. Kag nagadepindi man sa akon ang imo nga pagtuman sa aton kasuguan. If you break one, then I will also not accept. I will break also because you started breaking it. Pero iniya kanami iya. Kay ang Ginoo tanan, si Abraham ya igo lang magsunod, igo lang magsiling yes. Oo. Kag ang kanami kay sa sini nga contract, ang Dios ya hindi makasasala. Si Abraham ya makasasala. So nakita sang Ginoo, sobra sang nakita ni Abraham. That's why si Abraham nagsalig. Amo na ang atong leksyon, obedience ang pagsalig ni Abraham. Because Abraham believed. Oo. Nga ang Ginoo tanan. Si Abraham igo lang gid siya mag kapot-kapot. Dira pa lang pastor makita naton ang pagpahayag sang grasya sang Ginoo. Yeah. Kay ang isa ka matarong kag balaan nga Dios makigrelasyon sa tao nga makasasala nga nahulog kag wala na nakahibalo kung ano ang iya himuon sa ulihi. So amo ning atong leksyon pastor, salamat kag nami sa imong punto. Ang pamangkot na nullify bala sang sugo ang saad kay di nag-abot na ang sugo pastor. 400 years after ang Ginoo nagtawag kay Abraham and then nagsaad ang Ginoo sa kay Abraham, that was the promise. Damo ni pastor tatlo ni ka mga I will eh. Amo ni ang buhaton ko, amo ni ang buhaton ko, amo ni ang buhaton ko kay Abraham. I will make you a great nation. I will bless through you all the people of the land. I will na after 400 years nagabot ang sugo sa kay Moses. Pag-abot bala sang sugo ang pamangkot, nadula bala ang saad. Sense ara na ang sugo. Sa pagtuon naton sa balaan nga kasulatan kag pagtan-aw naton sa istorya sa Biblia, ato nakita nga ang saad wala siya nagaliwat tungod kay ang naghimo sini amo ang Dios mismo. Yep. Kag ang bisan ano nga butang nga ginhimo sang Dios nagareplika ini sang iya nga kinaiya. So kung ang Dios isa ka eternal o kung walay katubtuban nga Dios, siya nagahimo man sang butang nga wala man sang katubtuban kag amo ining isa sang nakita ko nga katahom sang saad sang Ginoo kay nagareplika sang kinaiya sang Dios ini nga saad nga wala nagabaylo-baylo o kung wala nagaliwat. Pastor, amo ni ang medyo masiling naton nga sala sang iban nga mga katawhan. Labi na sang iban nga reliyon. Nga daw ila nga gindula ang kasuguan. Ang punto pastor is that ang naghatag sang saad sa kay Abraham, Dios. Ang naghatag sa sugo, Dios. Di kabalo kita nga ang Dios is an immutable God. When you say immutable, wala siya pagbaylo. He does not change. He is the same yesterday, today, and tomorrow. He is an eternal God. He has no beginning and has no ending. And God does not commit error. Hindi makasayop ang Ginoo. That's why, nga ang kuhaon tang sugo, kwansang saad, kay siya man na gyapon ang Ginoo hindi ka contradict sa iya kaugalingon. Ay dili man siya. Ay dili lang gida kay nasala gali ko. No, that is not God. Matuod. Kung amo nang iya karakter, hindi na si Dios pastor. Amen. Nan. Amen. So, amo na siya mga kauturan nga ara gyapon ang saad bisan sa pag-abot sang kasuguan. The same aton lang natun-an sa sunod nga ano ang rules sang kasuguan pastor. Yeah. But the promise is still there. Until the end of time, the promise will be there. Ang saad sang Ginoo. Kag bisan pa gani ang tao nagapakasala siya, ang kasuguan sang Dios wala nagaiban. Yeah. Nagapabilin siya nga intact sa gihapon para nga maghatag sing paglaom sa tao. Okay. Sa Monday nato nga leksyon pastor, faith and law. Oo. Ti ang pamangkod diri nadula na bala ang kasuguan kay ara ang pagtuo. Ini sa panahon nga si Ginoong Hesus ara Jesus na. nagabot. Ti siling ni Jesus no, I did not come to destroy. But to fulfill. The word fulfill is to show. Ipakita na kon paano kay ti sa una ya do kabudlay sa inyo magtuman sang kasuguan.
Pero ginhangop sang iban pastor nga ang ina nga word nga fulfill gintuman but silingon siling nila kay gintuman na ni Ginoong Hesus hindi Tapos na na. naton tumanon. Oh. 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 But ay na nga word pastor fulfill may connotation nga I will show you Okay. how to obey the law. So hindi nadula ang kasuguan kay ti sa akon nga ginhambal sa aton natunan nga the same giver still God. Naghatag sang sugo, naghatag sang saad sang Ginoo. Nga sa pagkamatuod pastor ang balaan nga kasulatan nagahambal sa aton nga ang pagtuo nagapalig-on sa Establishes kasuguan. the law. Tungod kay kung ikaw nakahibalo nga ang Dios nga naghimo sang kasuguan amo ang Dios nga imo ginahigugma. Ina nga kasuguan o kung ina nga pagtuo kinahanglan niya i-uphold o kung ibayawon ang kasuguan sang Dios nga iya ginahigugma. Yes. Okay. Sa Tuesday, Pastor, the purpose of the law. Ang kasuguan, katuyuan sang kasuguan. Ari di, Pastor, aton man na makwa diri ang mga term guardian or guard and the schoolmaster. Oh. Aton diri makita mga kauturan nga ang kasuguan amo siya ang gwardiya. Okay. Kag amo man siya ang school master. Manugtudlo. Oh. Kag sa sunod nga semana pastor dako pag aton matunan dira regarding guard and school master. Oo, tungod kay kinahanglan naton mahangpan ilang duha ka terminolohiya. So, mga utod, ang punto diri nga ang ceremonial law, ang mga kasuguan ceremonial, nagatudlo sa kay Kristo. Ginkabig ina siya nga landong sang matuod. Nga, ang katuyuan sang sugo, mga kauturan, amo iniho, aton dumdumon. Nagapakita lamang nga ang tao, pastor, wala gid siya mahimo once makasala siya. He is totally helpless. Nga kung wala sang isa nga magabulig sa iya, hindi gid siya. Hindi gid siya by his own works, hindi gid siya. Daw pareho lang ba nga nahulog ka sa bubon? Pagkahulog mo sa bubon, unless somebody will come to your rescue, dra ka lang mamatay ka lang daya. Na tiamo man na ang kasuguan. Ang kasuguan despite bisan ano mo nga himo sang matarong hindi gina makaluwas sa imo. Matuod. Yes. Nagahimo lang na gadaldal, nagadudlo, nadrasok lang na sa imo sa kasalanan. You need somebody. Di sa una sa ceremonial law, kinahanglan sila halad. Kung wala na ang halad, hindi gid mapasaylo ila sala. That's why ila ituad ang ilang nga sala sa tubangan sang pare, serdote, ibutang nila ila kamot, matransfer dito symbolically. Sa karnero. Kung wala ng karnero, you and I cannot be forgiven. And we will be helpless. Ina ang karnero is pointing to Jesus. Amo na ginhambal ni Juan sa Juan kapitulo 1:29 nga si Ginoong Hesus amo ang kordero nga magakuha sa sala sa kalibutan. So you see, we need another individual for us to be saved. That's why amo ni under the Lord the sunay nga mga sinimana atong matunan nga bisan anuhon ta pastor wala kita sa mahimo, we need it is all pointing to Jesus. So ang purpose of the law, ang katuyuan sang sugo is to point to Jesus. Amo na ang gina-emphasize gini Pablo nga ining ang kasuguan are all telling us that the Savior is coming. Ang isa ka butang nga aton nakita dira nga ang kasuguan nagatudlo ini sa aton kag nagapakilala sang aton nga kahimtang. Yep. Nga sa nahibaluan naton nga ang aton kahimtang makasasala kita tungod kay ang kasuguan nagatudlo sa aton kung ano ang ginatawag nga sala. Sa dira nga mabalaan naton nga kita nakasala, ang aton kinahanglan himuon mapalapit kita sa kay Ginoong Hesus gid lang para nga ang aton sala mapana siya o kun mapatawad. Kag ina-amo na siya ang saad pastor. Nga ginhatag sang Ginoo sa kay Abraham. Oo, kag hindi na siya pwede madula nga saad. Yeah. Oo. You see, pastor, ang isa gidi kanami nga nakita ko, mga kauturan. Did you remember na kinumdum kita nga si Isaac ihalad ni Abraham? Ti samtang galakat sila pasaka sa bukid sang Moriah. Nakita ni Isaac
ara ang kalayo, ara ang punyal, ang kutsilyo, ara ang kahoy. Siling niya pa, diin niya tayo, diin niya halad. Oo. Ang hambal sa ni God will provide. Hindi ko maintindihan kung daw ano nga klase sang pagtuo nga may ara si Yeah. Abraham kay isa ka mabudlay nga buluhaton nga ikaw mismo amo ang magahalad sang imo kaugalingon nga bata. Pero sa ako nahangpan pastor nga tungod siguro sang iya hapiit nga relasyon sa Dios. Wala na siya nagapamangkot kung ang Dios magsugo sa iya, matuman lang gid sa Ginoo. Sa Ginoo. Tungod kilala niya ang Dios Yeah, nga naghimo sa saan. Balik kita, Pastor, sa covenant pala to. Oo. Yeah. Nga ang tanan, iya sang Ginoo. Ti si Abraham, nagpati lang, Abraham, go and offer your son. Sige. Oh, without any question. Because he knows that God, kay balo ang Ginoo, sobra sang sa iya nahibalan. Yeah. That's why he followed. Kag iya gin pasalig sa iya nga bata. Nga God will provide. Matuod man gid ang Ginoo mong nag-ano ni. And then God will provide a savior. Amo ning aton kantuyuan sang Ginoo. Ngayon na nga halad na sa kay Kristo. Si Kristo na ang halad. Nga gin-provide sang Ginoo para sa aton. Sa akon na talupangdan hindi ang kamatayon ni Isaac amo ang igo Igo. nga magasulbad sang kubinan Yes. kundi ang Ginoo nagpuwent o kung nagtudlo dito sa kordero nga nagarepresentar sa kay Ginoong Hesus. Ang kanami lang pastorya sa kay Abraham kay nagpati siya. Ah. Kag amo gina ang mensahe sa atong leksyon mga kauturan. Let us just believe despite we cannot understand. Let us believe and obey God despite we cannot do it. Kay isa ka butang nga aton talupang don mga utod wala kita ginhangyo sang Ginoo nga hangpon naton ang tanan. Tanan. Pero ang ginapaabot sa Ginoo nga bisan sa ano nga butang salig kita sa iya. Salig ka kapag tuman lang kita. You see. Amo na mga kauturan, paribala sang bata pastor. Siling niya ginakwat namon ni tatay bugas dala ginamon mo. Oo. Di bata nga duha ka tuig. Sinya dala kung dala ang bugas mo, dala namon. Oo. Sige, igo ka lang mo raon si tatay. Igo lang siya magkabit-kabit. Pero iya sila niya ginakwat na mo ni tatay ang bugas. Pero igo lang siya magkabit-kabit. And that's the typical situation sa Ginoo. Let us just cooperate with God. And God will do the rest for us. And God has provided us the promise that He will provide a Savior. Ang aton nga Wednesday, Pastor, ano kadugayon? Ano kalawigon sang kasuguan? Was the law started dito lang sa bukid sang Sinai or it was even beyond, Pastor? Ang kasuguan aton liwat ibalik ang panghuna-huna nga ang kasuguan reflection o kon pagpadayag o kon ihemplo sang kinaiya sang Ginoo. Character. So kung karakter sang Ginoo, bot silingon kung ini nagapakilala sang karakter sang Ginoo, ang karakter sang Ginoo way nagdepende sa pagsugod sang Israel. Yes. Kundi nagdepende Kanami, sa Pastor, kung sangsan-o siya o kung eternal ang Ginoo ang kasuguan kinahanglan man mangin eternal. Ay, kalami, mga tanan. You see? And that's the point. Nga, ang kasuguan is the replica of God's character. It is the expression of God's image. The sense God is eternal. Ang kasuguan is eternal. Matuod na. Halin sa wala sinugdanan hasta sa walay katapusan. Kay kung talupang doon naton kung ang kasuguan may katapusan mga utod, ano ay matabo sa kalibutan naton kung itugot na sang Ginoo ang pagpatay? Mangin masamok ang aton pagpuyo. So amo na nga ang Ginoo nakakita sa kung ano ang maayo sa tao, nagbutang sa sini nga kasuguan para sa aton kalipay. Okay. Pero ang punto mga sa aton leksyon, it was during the experience in Sinai nga ginpahibalo sang Ginoo ang kasuguan. Iya nga ginbantala. At first, it was just perhaps secretly. Sa kay Abraham, kay si Abraham, isa pa man ka pamilya. But during the time when they are about to enter Canaan, as a nation, it is necessary, kinahanglan gid nga ipabutyag sang Ginoo ang kasuguan, ang napulo kasugo. Matuod. That's why, nga dito sila gintipon sa bukid sang Sinai, sa tiilan sang Sinai, kag ang Ginoo dira pinagi sa linog kag sa kilat. Kag sa daguob, God told them about the 10 Commandments. Pero at least ang 10 Commandments is beyond
dugay as what Pastor Galanza told us, mga kauturan, nga wala pa ya si Abraham, wala pa ya na tao ang si Adan kag si Eva, God's character is there. Through, it is expressed in human form through the 10 commandments. Kag Pastor ang isa pagid, it was written by God's finger. Oo. Another pagid. Nga when God writes, Mm. it will remain. Kag ginasulat siya hindi sa papel. Hindi iya sa balas. It was written in the stone. Oo. Nga, inayati, hindi ginaya. Unless kawaton mo lang ang kwan, hindi na madula ang napulo kasi Yeah, because kung ano ang ginkulit sa bato, magapabilin ina bisan ano pang magkalatabo. okay, kag last pastor sa aton last ang paglabaw, ang pagkalabaw o kon the superiority of the promise. Kaya ang aton gintunan mga kauturan ang saad sang Ginoo sa kay Abraham nga himuon siya isa ka amay sang dako nga nasyon, himuon siya si Abraham nga pinaagi kay Abraham kag sa iyang mga descendants, sa iyang mga anong descendants kani sa iyang kaliwatan mahimo nga mga pagbindisyon kag pagpakamayo sa bilog nga kalibutan. Amo gani na pastor, ye are the salt of the world. Oh, na ti ina siya saad na sang Ginoo nga himuon sang Ginoo ang mga kaliwatan ni Abraham nga mangin suga, mangin asin, mangin kapawa sa bilog nga kalibutan. Na that's why ina nga saad pastor is superior compared to the rules and regulations nga ginhatag sang Ginoo. Sakto ina pastor kay ang isa sa mga importante nga butang nga talupang donaton nga sa tanan nga ginhimo sang Dios sa covenant kag sang kasuguan mismo nagalangkip dira ang saad sang Dios. Kag ina nga saad nasulod dira sa kinabuhi ni Ginoong Hesus. Nga ang sentro sang tanan nga pagkatuman sang covenant kag sang saad yara sa kay Ginoong Hesus pinaagi sa aton pagtuo subong iyang mga katawhan. That's why pastor even until today that promise is still there. Though it was fulfilled during the time of Christ kasi Kristo amo ang halad, God will provide an offering si Kristo. But the promise that God nga ginsaad siya sa kay Abraham continues until His coming. Until makita naton atong kaugalingon nga upod na gid sa iya. And that covenant is already fulfilled. Amo nang isa sa malipayon nga butang mga kauturan nga kinahanglan naton i-focus o kun isentro ang aton nga pag-alagad sa Ginoo kag ang pagpabilin dira sa iya nga saad kag ang pagkinabuhi upod sa bulig sang balaan nga espiritu nga ang Dios malipay sa paghatag sa aton pagpakamaayo agud nga ang mga katawhan sa aton palibot makadawat man sang subong nga pagpakamaayo tungod sina nga saad. Yeah. Pastor, ang aton leksyon is the relationship. Ang kaangtanan sang sugo kag sang saad. Mga kauturan, si Abraham matinumanon sa kasuguan para nga mahimo iya mapulpil ang saad. So, gin-provide ang kasuguan para nga mahimo siya bilang kudal. Next Sabbath, ang tana pastor, nga mahimo siya kudal. Pero ang punto is that, si Abraham obedient. Hindi siya masinupakon. Na hindi siya masinupakon sa kasuguhan nga ginhatag man mismo sa Ginoo. So, ang relasyon dira is they are symbiotic. Yep. Oo. They are trying to support each other. Oo. Kag ina nga saad mo si Kristo, and then through the law, mga ceremonial kag mga palatukuran are all still pointing to the promise. So ang sugo nag-suportar sang saad. Nga mag-abot ang saad when people will obey. Pero ang punto pastor, hindi obey nga para nga mag-abot ang saad, no. Ang pag-obey, ang pagsunod is just a cooperation for the promise to be fulfilled. Yeah, kag kung maabot na nga saad sa aton, magakalipay kita tungod kay nangin masinulundon kita upod sa tabang sang Ginoo. Yes. Mga kauturan, salamat gid. Pastor Galanza, salamat sa imo nga pag-presensya. Kabalo kami sako ni Pastor Galanza, but he took time with us mga kauturan. And hopefully, next time, Pastor, you will still come and join with us. Gani mga kauturan, salamat. Wala siguro namon mahatag ang tanan. But nevertheless,
ang major kag ang kanami nga mga punto inyo nakuha kag kabay pa inyo iamot sa panahon sa inyo Sabbath School Discussions Sabado mga kauturan nga malabot Agosto 5. Magaduko kita sa ating mga idol. Maluloyon kag langitong namon nga may nagapalapit kami sa imo, nagapasalamat nga may ara kami leksyon kag importante mga amay nga amo na tun-an ang imong saad, ang imong pagka-proactive sa covenant sa katipan nga imo gin hatag sa kay Abraham. Kag ang tanan ikaw ang nagatuman ang igo lang buhaton ni Abraham ukon kami nga mga katawhan kag mga kanaka ni Abraham magasunod lang nga wala sing langan kag wala sing duwan dito. Maabot ang panahon amon gid ka makita sa galon sa mga Sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen. Amen.